Mayong hapon, yari ang mga nagapanguna nga balita. Pagdumdum sa Liberation of Panay, Guimaras and Romblon, ginahimo subong nga adlaw. Sa piyak nga bahin, Iloilo City ginapananaw nga mangin Premier Innovation Hub sa tuig 2030. Piyesta, opisyal subong nga adlaw Marso 18. Inimangod ginadumdum ang ika-67 nga anibersaryo sang Liberation of Panay, Guimaras and Romblon gikan sa pagsakop sang mga Hapon. Ang ini nga adlaw ang gindeklara nga special non-working holiday sa mga isla sang Panay, Guimaras kag Romblon, lakip na ang syudad sang Iloilo kag Roxas base sa Proclamation number 430. Sa piyak nga bahin, malapad kag konektado nga dalan, epektibo nga risk reduction management program kapag sulod sa mga dalagko nga kompanya, ini ang pila lamang sa mga rason kung nga agi na pananaw ang syudad sang Iloilo nga mangin innovation hub sa maabot nga 2030. Ini base sa artikulo nga nasulat sa pamantalaan nga The Tribune. Suno kay Mayor Jerry Treñas, hindi malayo nga malabot ang ini nga handom bangod sa aktibo nga kooperasyon sang local stakeholders kag sang nagkalain-lain nga business groups. May pandemya man, nagapadayon ang trabaho ilabi na sa mga business process outsource o kon BPO. May mga expansion pa kag bagong bukas nga office buildings. Ang mga aktibidad kaangay sini ang nagahatag hindi lamang sang oportunidad kundi sang dugang nga investment nga nagahatag man sang dugang nga trabaho para sa mga Ilonggo. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ini si Michael Angelo Sarate.